diri sa aton Miyerkules nga presentation until 9:30 kita karon nga aga. Kumusta ang inyo pagbugtaw? Kumusta ang inyo sining nga pagmata? Nagapangamuyo kag nagkapasalamat kita sa mga bugay kag panibag-o nga kabuhi nga ginhatag sa aton. Hindi lang kay sa tiyempo sa birthday kita magpasalamat, hindi lang kay Christmas Day kita magpasalamat nga nagkalabuot kita. Kada adlaw sa aton pagmata, di kita magkalipat ha. Pray gid kag magpasalamat nga at least isa na naman kapanibagong nga adlaw ang aton atubangon sa piyak sa madamo nga problema. Aksyon ay tayhupon checking in diri sa aton sini nga pagpangalagan and of course sa mga kaaksyon naton ginatagan tagid kamo sang ligwa nga makapartisipar makapagigbahin sa aton sini nga pagpangalagad. Sa mga online viewers and listeners naton, feel free sa pagpadala sa mensahe dira sa comment section. Makita nyo dira no, sa idalom sa aton Facebook page sa live tamay ara dira sang comment section nga pwede nyo gid padalaan sang mensahe. Kapos man lang na, ibutang nyo lang na para mabasa naton. Amo man sa YouTube, pwede ka mo magkapadala pero nami pagida ang tanan nga mga program sa Aksyon Radio Bacolod, please support pagi sa pag-share and like agon madamo pagid ang aton malabutan sa aton pagpangalagad. Pero kung wala kaya internet connection, wala kay imoy dirasang data, way ka man kwarta inog paload, at hindi lang magkabalaka kay pwede lang pagi sa text gihapon ang text hotline 0963 757-0874. Amo na siya ang numero nga pwede nyo gid padalaan sang mensahe karon nga aga. No, hindi ka magkabalaka kay aton gininaatindihon kag isa-isahon karon tingwanta nga malabutan basa ang inyo sining nga mga mensahe. Adong pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga. Now, sa piyak sang madamo nga problema, no, kahapon, day off naton, siling kubaw, ari mo mga balita, sobra kadamo, no? Halin sa COVID-19 nga mga update nga ginatutukan ta, hindi lamang nationwide, kundi worldwide. Kay kung lantawon mo, sumungin na preparar, halos ang bilog nga kalibutan, bisan ng World Bank, gambal, siling mo na ni, apektado naman ni ang growth o kon ekonomiya sa bilog nga kalibutan bangod sa sining new variant nga mo ini ang Omicron. San upa matapos ang problema sa COVID man? Politika. Now, ang politika, kahapon tinamo mga update, no, mga development, party politika, hindi lamang sa national, kundi diri man sa lokal. Ang lokal gid ang very interesting kay siling kubaw, sa lokal ho, mga kapitanis nga sadto naga inabalaan kung mag-istorya kag maghimo sang commitment sa kandidato nagaalasik ang laway nga portigid ang suporta igo pitik sintas makita mo na lang sa mga litrato nagapagwa naman nga ini sila nagupod naman sa kung sino to ang nagparapit sa ila. Tigaling okay man kay apolitical ang barangay mo pero hindi man nga obvious nga mabalaan mo o kung obviously makita mo na gidman niya kundiin ang iya sining taplik sang piluka, no, galing kay siling ko magkapitan subong mga maalam na abi, no, halos tanan gusto man la intrahan kapin pagid sa politika mananam way labot nga ikaw ang makakuha sang maayo man sa ulihin nga balik sa imo sa programa kag proyekto para sa imo barangay. Ti mayara man sang kayuhan nga ginabaton sila gikan sa sinuman nga kandidato. Sa nasyonal yakon politika ang pagambalan kahapon, ang Commission on Elections, actually amoning isa sa mga misyon sang Comelec, kundi automated election na kita. Uy, may ara sa mga security breach, may ara sang nakahack iya sa system sang Commission on Elections. Sini nga aga nakita ko sa interview sa national television sa kay Comelec spokesperson James Jimenez, gapandam siya siling niya sa mga nagahimo sini hindi tagid kamo ya hindi kamo sa Comelec pagpalampason
siling nga lagson ni kamo kay hindi ni pwedeng ginahimo niyo nga pagpanghak. Ti dapat hindi lang magpabilin sa istorya na. O hindi lang magpabilin sa istorya kay kabalo ka kung nahimo gani ini sampila ka mga maalamon sa internet o kung sa computer naway pang eleksyon, ti siling ko basi mag-abot naman ni ang adlaw Mayo 9 tuig 2022, mapinili ay kita, and after a week, mabalaan ta na siguro, or short period of time, less than a week, may ara na naguro resulta ipagwa sa national position, kaysa local madasig, malang na basta mangin stable ng internet connection mo, ti siling ko dapat amo niya nga tindiyon sang kumilik, no? Kay base magabot ang tiyempo nga pagkatapos ang eleksyon, ang ginaistoryahan sang tawo ang resulta, no, sang binutuhay. Base mangin questionable kag madamo ang magambal nga hindi man na honest ang nangin resulta sang eleksyon, kay base ginidiyahan na sa mga sindikato na nga nagpakig-tie up sa isa ka partido or isa ka kandidato agud nga ang resulta mamanipula. Di siga pulutok ang ugat ni James Jimenez nga isa man ka Ilonggo siling nga mandam kamo kay mo una mo ning tanan agud pang lagson kamo. Hindi lang ipabilin sa istorya na Sir James, no, kundi dapat ang kumilik ya bangod nga ining election hindi lang ni kay kaisala mo, kundi every 3 years may local election, every 6 years may national election. You have to improve also sa system nyo da, no? I-improve ina kag kung paano ina-improve hindi na yamon trabaho kundi iya na sang Commission on Elections. Ang problema galing kay ti may mga kalabanan sa ginabutang da nga mga kumilik commissioners galing kay iya man ka mga politiko dagin pamutang. Ano pa kung kaisa daw hindi man makahuni sa gusto? Anawagan ka honest election pero ti ang iban dira nga mga komisyoner ang ila sini nga likay, ang ila pang hulag bala, obviously makita mo may ginadampigan nga kandidato. Kung sino to may utang silang kabalaslan do dito dapit ang ila sini nga huyog. O ti kabudlay no? Ang aton balang sinikuntaning gina-expect ya is the honest election. Ngayon kung sino man ang magadaog o kung magapungko sa pwesto, wala na question ang tao nga magambal, nagdaog na bangod sa dinayaay. No? Pero actually, ang termino ni nga dinayaay, madugay naman ni nag-umpisa, kag madugay na ni ginahimo sa mga politiko. Kaya ang pagdinayaay, inaya ginarason na sa mga nagagapirdi sa eleksyon, no? Nga gindayaan sila. Why isang politiko nga nag-aako nga naluto siya bangon nga why singin boto katawo. Pero kalabanan sang mga nagagakaluto sa eleksyon, ang rason perme na perdi kay gindayaan, no? Tipati magkita yung gindayaan sila hindi kabaton blas ang kalutusan. Ano pa hasta sa katapusan sang latid, sige na lang yapon sa petisyon, file dira kag kunano na lang mga legal remedies nga sarang mahimo, agod ipakita sa publiko na hindi sila ikabaton sa naging resulta sa eleksyon por Diyos por Santo. Kaya duha kita aton ang nagasakripisyo. Pero anyway, balikan ko lang na karon kay may mga importante kita nga mga talakayan karon iyang adlaw. By the way, kapon ang balita, man grabe man to sa Amerika ho. Galing kay siling ko, tunan ko ni Mayo balita, blag kag isundon ko ni, kay may ara dito surgeon, doktor actually, nga nagapang opera, ang kayunik sa balita, iya Donelmar, kay nangin successful ang iya ginhimo, nga pag-implant sang heart, tagipusoon iyo sa tawo, pero abinong gingamit, kundi ang pag-implant sini, ginahimo, gina-practice, giman isang mga medical doctors, especially surgeon. Pero dito ya sa Amerika, may isa to ka doktor, nga ang gin-implant niya nga heart sa tawo, ang gingamit niya, ginkuha nga heart, halin sa baboy.
Baboy, genetically modified pig. Tigin transfer ang heart sang baboy sa tao. Sili ko basi kung makaon ganiya damog ko na muni, hindi ko ano. Pero lang taon tabi kung nano ang mangin resulta sini ang patient si David Bennett. Amo ang ngalan niya, 57 years old. Kag gina-monitor subong ang iya sining sitwasyon. Lain siling kung huni mo bla sa ulimbis nga magkuan ka ang oink oink amo na yung huni mo. Oh, kay naglain lang imo sining heart na ngagin na implant sang doktor. Masarangan gani ni mga implant gagamit ang iyasang sapat. Ayan pa ining galing yung virus, galing di ta makita, no? Ang nalibugan sang ulo ko iya mo ni. Sa tanan subong nga balita party COVID, balikan ko lang ni in a while, ang mga lokal karon nga mga topic naton. Kay ining varianto, kundi da puerti subong ang mga mutation, uy ang balita bala, ang national nga ZAR naton, vaccination ZAR, nagambal, nga ginatunan nila ang posibilidad nga iduso nga ang vaccination hindi lang tubtob sa 3 kung halimbawa 2 doses ang imo agud mangin complete kag fully vaccinated ka, kundi ang namalaan talang subong may ara sang ginapang turok o kung ginapang tublok na ginatawag nga booster, no? COVID-19 booster. Amo na pag-booster sa imo, pag-vaccine, at least mangin ang lawas mo bakod pagidi, no? Kontra sa sining virus. Pero ang hambal diri lately, ni sang aton sining COVID-19 vaccination SAR nga si Galvez, siling niya basi kung maglabot ni sa 5 ka doses o kung 5 iya katublukan na isang vaksin, yati siling ko nga sitwasyon ini nano ini iyaman, agod nga maging fully protected ka kuno sa ginatawag nga COVID, basi malabot 5 katublok sa imo, butang balon ako kay nakapabuster na kuliwat naman kung patublok astas 5 ni. Apat na niging butang ni sa husto nga perspektibo, bla inang antes bla mapagwa sa mga tinaga katulad sina. Itun-an anay, no? Kay ti subong, speaking of COVID, ariho, ang Negros Occidental, kahapon na balita ni Akson Marlon, ginatun-an ang posibleng pagduso sa mandatory vaccination. Ti, ida siya hindi mo mapilit ang tao, kay may ara man saya kinamatarong. Pero mapati ka mo sa sulad sang sagay, may ginapatuman na sila tuya subong, inang ginatawag nga no vaccination card, no entry. O, ti ara, sa uli, siling ko ba si i-replicate, i-duplicate isang iba ng mga LGU, magsulod ka sa munisipyo to, why ka vaccination card nga i-present, bas hindi ka man pagpasudlon. Pero pakaronan nato na, nanong pinagkamadalag ko nga balita, ta karon nga aga nga tutukan diri sa aton nga pagpangalagad. I-check ko lang ni, sa taga LTFRB kay actually, ang napulo ka pesos bala nga sinuktanay sa jeep, kaya kuya parang may kuga sakay sa jeep, ang pulo ka pesos, nagligad pa ni ginapatuma, nuay ka na actually ginasinsilyuhan sang driver, kay supposedly ang approve nga plitihan sa POJ is 9 pesos. Dapat pagpliti mo sa first kilometer, ang pliti mo sina 9 pesos. Pero subong way na sa nagasukot 9 pesos, actually pulo ka pesos na gina. Pero ang LTFRB, i-check ta si LTFRB Action 2, basi magsabat man lang ang direktor nila, kay gusto tayo baluonig kung bala indeed may ara. Ginbagyang balita subong sa region, to nga may ara na sang approval o green light alin sa ila mo. Tiyan mo man nagyapon, bisan may ara sila sang i-release ka matrix, galing ang problema sini. Kay kung may matrix naman ng kuhaan ng driver, siling kung may, basi may another balayran naman ini. Pero angot sa among balita, ari ay, may aray plano nga maghirit sang dugang aplitihan ang mga transport organization. Actually, isa pa lang ka transport organization ang naistorya ta initially,
Uy, kung na-approve ang 10 pesos, siling diri sang grupo, na hindi kami di pa na iya sufisyente. Ang gusto namon ni subong, actually may meeting sila gintalana today, kaya ang plano nila, iduso nila ang 12 pesos nga plitihan. Adyos, siling ko tapos. Ara nga daan subong, way pa makarecover, nagaproblema pang tao, bisan nog bakal ibugas. Pag-umpisa sang 2022, primero lang nga simana sang Disyembre, tubdob katapusan, do muning mayad-mayad nga pagulag sang tawo, kay ti may mga bonuses nga labaton. Pagsulod sang Enero, mo naman ang ginaistoryahan, increase naman sa plitihan. Ti kabalo kitang hindi lang niya ang mga pasahero, regular nga mga passenger ang apektado. Pati driver mismo, maapektuhan ini sila bangod kay ti may ara man sila kabataan nga nagasinakay sa jeep mo. May ara man sila miyembro sa pamilya nga nagasinakay sa jeep. Ti lantawon ta kunano ini. Ano pa? Aprobado na sa komitiba sang Senado ang ginaduso nga pagtukod sa Bacolod Economic Zone Authority. I-check talang na karon pila ka ma-update especially sa nagduso sining bill, nagpropose sining amo si Congressman Greg Gasataya. Latest update sa mga biyahe o sa biyahe sa mga fast craft Bacolod Iloilo ho. Baluon ta kumusta subong kay ti daw nag-stop na to yung biyahe sa iban nga mga fast craft. Ano pagbiyahe mo karon kay way pasayro? O kapin pa sang requirement subong RT-PCR test? Sino pa may gana maglagaw sina yaman? Ngang imo plitihan, masarangan mo pa pero magkuha ka sang RT-PCR test result, kundi dako gid. Nga problema ina siya. Tugang sa budgetary requirements mo, ti ma-travel ka pa. O kung unnecessary, malagang imo pag-travel, to may bisitahan ka, malagang daw hindi importante. Kung hindi ka lang maglakad, sigano nga problema ka? Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Ibaluhon tala karon dugay-dugay. No mga update kag development sina nga topiko naton karon nga aga. Diri sa aton sini nga pagpangalagad. Alas 8:22 na sa Radio Philippine Standard Time. Now, why gid ka tinimok-timok sa mong LTFRB? No ka hipos ang taga LTFRB haw? O nagligad to ang ginatawag ko ni sa kay Director Osminia nga tani mapa-explicar ta kundi do may mga pantawid pasada, may mga programa ginatag sa mga drivers. Kaling kito hindi man tumabatyagan, way man sa mga driver di nga nakabatsyag mismo sa direkta nga bulig coming from the national government. Pagi sinang programa nga gina-impose sang LTFRB. Debla, yes ang DOTR nga programa, doon pamatyagan ko halin sa libre sakay. Hindi man ang beneficiaryo ang mga local transport group. Kaginatag man sa isa kadako nga kompanya sa bus. Tiasta subong ho, pati sa mga ginatag nga ayuda ni sa mga driver, do ka ninitgid kag duway man niya pa-interview ang regional director, duway mag-explikar subong sini. Lalo pati sa linyas ng telepono, nadukan siya matapikan COVID. O, linyas ng telepono, kay subong hindi ka man niya ka face-to-face, gid nga direkta nga ato man siya ka opisina ato sa Iloilo. Pero ari ay, ibaluon ta kay initially, nakasugilan nun kami nga siling ni Sir Jesse Ortega, siling ang 10 pesos, bisan pang gina-approve na, doon na obligan na malang ganing LTFRB, approve sina kay tinakita niya nga bangod sa pandemic, tong taon na lang mismo managadugang piso, gaway naman ginasinsiliwan sang driver kung isa magpliti ka, daway naman lang, iti piso malang na makabulig pa sa driver. Number 2, ti bangod sang sitwasyon, tiguro, amo na lang ng rason na ginaktuhan man sang LTFRB, pero aring balita, may plano pag ang transport group na posible maghirit sang dugang aplitian kag ang inisyal nga pangayoon nila, no? Kay ma-meeting sila subong adlaw, 12 pesos kuno in every 5 kilometers, na ano ini?
Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us over the phone is the Secretary General sang Sintrong Samahan ng Super at Operators sa Negros or ginatawag nga Stone. We have Sir Jesse Ortega. Sir Jess, belated Happy New Year. Simo, kumusta ka? Actually, thank you, good morning, Happy New Year sa imo, sa talang mga tagkalabante, no? Happy New Year kay... Tubong, Happy New Year sa po, para mga taga-tubang sa dako ang problema. Correct. No? So, tubong, ang healthy parde, na per ka mga approve ng pulo ka pisos. Kaya tuloyan, ang official na titihan na nila-approve nila muna sa healthy parde, ang first 5 kilometers is only 9 pesos. Okay. Yung galing, kaya tungod ang pandemic, kadua, so kabuda, mo gagawin ng pesos, so naging tindihanay naman lang ang driver, ang driver, na ilatag na lang ng pesos sa driver. At pala yung mga migot na driver, paano dumunta, ilang pesos na binasa, na-bill ninyo, hindi na niya dala sa pite, kundi hasta din na siyang pasahero ninyo. Galing ka nga ito, manamagan, parang daon ka na sa pasahero. Ayuhan ta, sila na nabusay sa ito. Okay. Muna gani aksyonan. O galing, sa nakita na mo rin ng ligat, pa na mo sinimana, nga daw kalain na gitong sitwasyon subong, pandemic, pangadaan, ikagal na gana naman ang mga lagko, ang kompleto niya, labi na bilang sa world market, magkatakaan naman ang presyo sa bilhin produktong petrolyo. Tuwa mo ng problema, gumaka na ganin sa aksyon na dako ng mga negative effect sa transport, no, nga despite nga wala ka dyan katilaw yung mga pinaka-benepisyo ang mandipag sa gobyerno. Okay. Pero makaroon na tuwa matubal naman may dako mga crisis, kaya mo naman yung tabang nga tubangon naman kung in kaso sa baka ang presyo sa langis, diway kami nimo, kung diway kami ng dadlet yun, kasi mag-demand sa pangayon ng mga driver. Kaya ang pangayon ng mga driver is 2 ka pesos, so ina-subject for approval pa sa bilugan. Okay. So, ang ginalantaw nyo, ma-meeting ka mo today, hindi ba? Ma-meeting ka mo, and then, amo ng inyo proposal, nga kung madayon, iduso nyo ang 2 ka pesos, meaning 12 pesos ang kada first 5 kilometers, amo na? First 5 kilometers lang, wala nang additional, first 5 lang. Ang problema kung na-aprobahan kaya muna po na subject ko na for approval sa bilugan. Hindi pa na official depende sa decision ng kabilugan. Okay. So, ang problema diri sa aton kay way labot sa pandemic nga dan ginigo pagitak bagyo di damo kita driver sa Manago daw nga na istorya nga problema nila man da ang balay lang nagkalalos boto. Nalayan po birthday pandemic may mga bagyo patara na tubang. Ang problema yang ang regional director sa LD Parve wala hindi mambatian ng siguranon. Hindi mo makita dire na kung ano na kamuda ko ay kamusta na kamuda buhay pa ka mo ay ang pon why gid sa kapanawag nga Jess kumusta ka na happy new year why gid kayo na may nadwana kadto ko to sa opisina nila mo amumay man ako na nila tinitinan man ako na pero wala kay gapatian di ka makabatay siya sa mga sigurano kung sa sinigay may mga problema nga tubangon nga nagduwa o hindi ka nagit manginwala sa iya katawagan mo di ba bala gari ang cellphone kasi nga gari ang cellphone yung makontak ang mga problema sila ni Jagog rin siya dogtas ka ni ko kay why na sa kasabat lately why ako nga ba mo sa kasabat sa wala bungay na diba si kundi kilala ang numero mo bala niya na nugay na niya kasi ako control siya pero ni si Serigin nakita nyo nga kinanglanon gin nga iduso nyo ning 2 ka pesos nga increase kiti ang masakripisyo sining tao man nga way man ni kwarta sumong politiko man way pa man kuno nagpagwa kwartan la ina ko ni Duso nila ang pagkakaan din nila kasi bumuno pala nang masaka ng bilang produkto petrolyo pero kung hindi pagigmani ko din na diyan na mo na siya Okay. Kung kunuhay man hindi man sa magduso hindi yan lang po siguro kaya naman ang importante mo
Tigaling ka na Martes, pinisunod nga Martes pa nato may balawan na mapasaka sila. Ang pagkakagi na sila. Pero ang benchmark o kung ang... Sa world market. Oo, subong kundi may nag-increase sila kahapon. Pila sir ang ginabutang nyo dira nga daw benchmark nga kung maglapaw pa na sila, amo na gina ang pag-demand yung sang dugang nga plitian. Correct, mag-over sa demand namon, mag-demand na kami. Pila na siya? Kung kaya pa man over na kinaluin mo tayo mga pasero. Oo. Pero pila ang presyo nga benchmark nyo, halimbawa, krudo, maglabot sa presyo nga mo ni ma-file na kamo o kung madusok na kamo sang increase, pila sir ang benchmark nyo? Maglabot na sa presyo nga bilang 47 per liter. Nadira siya nag-urudo sa igami. Subong pila ng presyo, aw? 45 something, 46. Okay. Kung maglabot 50 mo na, Nainaya, piho na na. piho na nga malukdo lang mga musang dugang. Kuha na yung gasto? Oo, amo na winaulat lang na amo ng sitwasyon. Kaya niya, before kami mag-motintikang, ikong sabong man ang Japon na mo naman konsumidor. Oh, hindi na. Konsumidor. Kung sa buon, manin mo na siya. Ito Japon. Baik ka man na baik ka nakisura ni Kujilo Dendora, mo tani tartar ko na siya. Okay. Tiwai kami kayo siya, baki karon. Aha. Ang ginakulbaan ko pagid mo ni, since ga ang increases sang daily rate o kon record of cases, Iloilo gani naguna kag daw damo sila cases sa Iloilo City. Sila ko basi gulpiada na magsulod sa paminsaron sa taga DOTR nga i-require naman kamo nga ibalik tong yung pangkakas yung kwan, plastic barrier. Nga nung buwas na karwan, doon na ang guwatan na ya, pagkakasal doon, takot naman liwat. Tigani. Ti ato pa ang mga plastic sa mga member mo ara pa? Away na iban, gabok at iban, mga igoy-go na pinangabot. Why na to galit yung lain sila siling ko idoso naman sa DOTR mapinsara nila okay. Ang transmission sa mga public utility vehicle kataas ang ha? Maniklamo na kami nga daniwan yung kami ng pagkakas. Oh. Tingnan kay sumuho mo pinagusto naman lang iban na driver Sir Jess. Ang iban kagwa ang lain na action ad ang driver wala na nagaparte yung physical distancing. na Punanay na mo. Kung nagkapasidad ang jeep sa mong 18 gina ikargaho niya. Hindi ba na ang physical distancing? correct. Kaya mo lang ibugan ko. Damo na nagalalabay ng jeep sa dalom diho pertido sa dinas na perti nakagutok. Oo, sa mga jeep subaw. Ako kaya dinay ko na po, nabaw magkita mo nga, why na sin limitasyon. Kung sila ng pasero ya, capacity sa 20 ka pasero, sa jet kada trip, 20 ginaya. Okay. Hindi talaga sa driver, igin mo. Ti sa imo member way mo slag Buwig lang mo. sa imo member way mo slag na remind hindi magamuna. Ha? Ang mga member mo way mo gina-remind hindi ka mo yung magsunod sila nga muna sitwasyon. Niyara, mang ginariman, niyara, di lang hindi magmate eh. Dito mo naman hindi mo yung mga pilit. Niyara man naman, man tayo, hindi mo napilit. Ba't yung dakpan ka mo? Yan mo gaiban yung mate. Kung bahala ka mo na dakpan ka mo galitiyo da. Iti JC Ortigam lang yapon tawagan nila. Ako ng problema. Ti ka leader nila mo. Pero anyway, anong oras ka mo ma-meeting partitioning posible pag-discuss nyo sa additional naman nga plitian? Hindi kasi buong may wali pa ko sa balay. Managigay ba kasi magkakusina ko. Tanawagan ko na sila kung sino lang kailangan lang nagkatao ang mag-ipon ko para nga makadmit kami initially. Initially lang anay para i-tastar sa kabilugan. Okay. Kuan ka bala application nga Zoom, pwede ka mo ka-meeting pagi sa internet. Subong ngayon, gubawa mo ito mo internet, computer. Galing ka do keypad lang ng imo cellphone? Kabalo ka na mag-usar sa may kuan sa bungaw ng mga touchscreen? Hindi ko na kabalo ya. Ha? Hindi ko na kabalo. Hindi pwede sa keypad ang Zoom. Sa computer, bakal ka computer, guro
computer. May computer man kami. May computer ka mo. Tiyan mo lang na Oo. Zoom na lang, anay. Kaya kadelikado Hanggang sa sa buong. bagay. Oo. Sige, Sir Jess. So, ano man ang result sina keep us posted, kay iniya basta plitihan ang istorya ta presyo sa mga balaklon. Kuan kita apektado, kita tanan sinimo kita nga pigado malukdogin. So, palihog i-inform kita kung ano ang update sini, Sir Jess. Hello? Yes, siling ko Hello? Ay, nautod. Siling ko inform mo lang ko, Sir Jess, kung nali maka-meeting na kamo, ha? Oo, may dahil po may kadwala yung nagsunod. Sige. Salamat, Kid. Good morning. Thank you very much, sunod. Good morning. Action Hotline. Hindi man sa gali ka Zoom meeting, kay keypad lang sa tuod, why na yung gali Zoom application ang sa keypad yan, no? Why man sa screen, tising hindi ko na yung kabalo, galing sa may touch screen. Anyway, pero ang aton diri, umiyuhom lang ta, pero abinyo, hinali mag-amo niya, ang ginapaabot ko, hindi malayo daw, believe you me, kung ginapabalik sadto ang mga regulasyon ginapatuman sa mga mall, ini sa PUJ, Public Utility Jeepney, since nga Bacolod, ang ibaluon ta this coming Saturday, kay amo na siya ang katapusan sang alert level 2 naton nga status. Ibaluon ta ni kun what will happen next. Ano ang recommendation sang National IATF? Kay hindi ko bala ma-reconcile ko galingon kung nga until now, ang may final say sa gihapon, ano pa kaatrasado, yawer blaw, kaatrasado, kay ti dito sa nasyonal, amo pa to yama decide ya kung ano ang status ng isak lugar. Ti dasig ang proseso, can you imagine bla? Nagdubo ng case mo, qualify ka ng at least dira ng imong dapat alert level status, may mga paghalog na kung dapat sa mga travel guidelines, ti subject for approval pa sang nasyonal, ti pilabla ka LGU sa bilog nga pungsod Pilipinas. Action Hotline. Iling ko dapat sa kalawig na nido katuig na nga pandemic ni, kung ako ni sa National IETF, abi padala ka mo representative da, set up ka mo di sa region, no? Ngang kada regional level na lang, amo ni sila ang mag-decide. Pero kung kinanglanon nga may isagi ka isyo nga ang dapat ang nasyonal ang mag-decide, amo na lang na iya. Pero parte sa mga guidelines, dapat siguro i-plaster sa gusto ni kay halimbawa. Bisan sa mga padala dito sa mga information, cases, and all, ti-delay ang malabot sa nasyonal. Ano pa kung kaisa? Ang isa ka lugar nga mag-qualify na nga mag-us-os kuntani ang iya alert level status, so 15 días pa ka magtuhan kay ti kinanglanon bang approval sa nasyonal. Action Hotline. Ang resulta o epekto sina galing ekonomiya sang isa ka lugar nga mong apektado sang istrikto nga ginapatuman nga mga travel regulations, quarantine protocols, tanan na lang nga mga ginahimo nga desisyon o kon mga regulations nga subject sa approval sa nasyonal, titanan kita apektado sini. Action Hotline. Aluoy kita, no? Ako yan nagapati ko kung magsigi-sige paningamo ni gyapon ang sistema. Hasta malabutan na lang kita eleksyon na mo lang ni daw. Masulit-sulit na ning problema. Siliko daw ginataw-taw ganin nila nga idoso nga ma-suspend o kung ipalawing na lang eleksyon kay palawigon ang termino sa mga opisyalis. Pero silingko mag-amo ning sitwasyon kundi ni masulbar naton mabutang ni sa lang-alang ang pagminutuhay ta. Kaya halimbawa, karon kon may ara sang mataas nga kaso sa isak lugar. Ambot ka plano ng kumilek na set up na kung ano ang himuon dira. O sa kadamuon sa mga butante, may mga clustered presence nga giplastar. Matapos ayan na lin sa aga hasta mag-alas city sang gabi na. Action Hotline. O may ara bala damo pa ni mag-consideration mo. Speaking of election bla because of COVID, ti mabutang ka na ma-sit up ka, ano kung may antigen test dira or nano, nga diri ka ho daw may reactive ka, diri ka lang yabuto dapit to, o hindi ka na mag-intra sa kabilugan na kay basi magkapanglaton ka, daw mo na bla. Action Hotline. Pero tiinitanan mga ka-aksyon, dapat siguro maaktuhan ini mas temprano. Kag
Tiyari, going back sa tupikuta, inimplitihan, ato ni baluon kag bantayan. No? Kay kabalo ka kung magsigi-sigi tuod, ang increase yung ginapatuman sa petroleum products, katingalahan gini because of the oil deregulation law. Waay poder ang gobyerno nga punggan ang ginahimo sa mga dalagko nga kompanya sang langis, tiamo ning gwata. No, sila ya pwede automatic every Tuesday kung gusto lang nila, type nila yung magpataas, agwanta kakitaton niya eh. Action Hotline. Tiamo na ang diferensya ti sinong mabinasulay sini. O, san tiyempo ni Ramos nagumpisa gining oil deregulation law sang siyang presidente. Ti alangan ta masulon tong malaam to kay why naman tos termino niya. Action Hotline. Ang mga maalam tang mga opisyalis gobyerno. O, ti kay ara na oil deregulation law kundi tapos ta mamay ta eh. Ang mga kompanya sang langis siya makapinagusto kung type lang nila mag-us-us. Kuno abi pa press release nga nag-us-us ang presyo, igo mo lang taon 20 centimos. I-press release pa na niya may ara kita good news for the transport sector and for the public. Next week may patuman nga pag-us-us sa presyo sa petrolyo. Ulat-ulat ka man. Pag-appear sa mga newspaper online portals, sos marusip ang ipanubo ya 20 centimos kisa 10 centimos pa. Action Hotline. Pero basla niya gani isang increase, isahon lang tag sobra piso nga mo ni ang ang gwado sinumbag gani Manny Pacquiao bla sa sulok-sulok nga mapunuran kagidya kon ikaw pigado nga tawo. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakami tinagaman nga amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat nato nga traffic para traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield, kag social sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas patok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat nato nga Pagsiwag nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaning nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagaman amat ko man saka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat nato nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaning nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para maligawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Ligawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! Mahingagalang dira sa pamilya Fabila, sa kay Munching, Mansoy, Joko, Jeric, Aisa, Irene, Ira, Derek, Geraldine, kag Joshua, tanan sang Punta Balyo, dira sa Sipalay City. Kumusta na labutan kamo da sang atong gipanagtag nga mga materials, no, roofing materials para sa mga bubong nyo da, mga atop nyo nga nagkarawasak? Aksyon Hotline! At kumusta ang Sipalay? Ang kanduni nakita ko diriyon no may nagapasalamat na kay ang restoration sa power do nakalabot na dira sa proper. Ay salamat. No kabay pa nga tanan-tanan ning mga poste mahingagaw na nila kay Obla no sang taga Seco. Mga electric cooperative nga nagabululig da from Panay. Salamat sa inyo. No nga ginatinguan gid nga matigayon ini nagkooperar man ng Chimpong away man nagara ka inula no. Action Hotline! Dimitri Romel, good morning lang. Araman si Lily Magtanggol, Daniel De La Cruz, Dondon Trinidad, kag Marilo Lim, si Eddie Jones Kalinaw, araman no, si Kurt Nathaniel De La Torre, monitor sa Purok Dulunan, Hasinda Guba, Central Maaw, Dexter Bihos, ay amigo, kumusta ka na? Jessica De La Torre Imia, Connie Bustamante, kag Jant Brar, Jimmy Simpronyong Jr., Jim Lama, Ken Alonsagay Araman, Ryan Barcinilia Balumaga, kag Chel Isidro, good morning. Gilbert Garcia, salamat man sa pag-monitor. Kennedy Rua Colorado, Sky Libres, Michael Casuyon, Ronquillo Banhao, Ayan Estocado, kag Victor Oban, J. Villarusa, kag Julio Sules, Benji Benito, Sancho, Salvo, PGN, SL. Julio Soles, good morning man. Jovi Monares, kag Edwin Pantaras, good morning, thank you for listening. Maricel Correspondencia, kag Lijay, Mitch Asia, kag si Jelo Manaluto. Salamat Virgie Olpinda, kag Cecil Cabanlog, Araman, Rogelio Lakang, kag Edwin Samson. Salamat kid sa inyo, Ma'am Jinky Jalagdon, silingya. Morning lang kay Aksyon na Freda. Kag kay Mr. B-Boy Vilasur. Ayos, salamat. Si Juan Galiaraga monitor mano. Karon gaga si Alex Montesa. No, salamat tira sa tanan nga nagapadala sa mensahe. Thank you gid sa inyo nga pag-monitor. Tony Estacio kag Adji Ice. Sel Araman. O, di na imo lugar Sel. Angel Brian. Edi Marayo, Aksonart, good morning. Diri sa Numanan, tag 20, gyapon ang plitian, bisan kurto lang manaog. Uy, sa ano ni siya, sa salakyan ni, kung sa tricycle, kita mo na. Ti ang nagabayad, sinapigado man nga tao mo. No? Ara man si Bukya, ga monitor, ho? Si Maricel, si Puloy, si Ernie Milyondaga. Oh, morning. Maricel Marande. Oh, ga monitor ko na sila. Salamat patuloy ng radyo mo, daday. Thank you, gila. Upon na si Mrs. Da. Salamat for listening. Ayos, ang iban, pwede karon naman dugay-dugay, no? Catalino Istor, kag Melinda Sausa. Morning. Thank you sa pag-monitor. Action Hotline! Yari, ang balita, kundi ang pag-travel ginalimitahan, gidman, no? Actually, naligan niya daw paningati ang mga fast craft, isubong kuan gidi untat naman ginpabawi lang sila sa December to due time nga pagbawi kay nagdulubli gani ang pagpagawas ng unit kag ang trips diba kun mo after sang holiday season back to square one ambot mga empleyado da mga nagapalang buhi dira sa puerto mo ning problema kung gaano naman ni sila subong. Action Hotline! Kung way biyahe kabalo ka kung way operation dira sa Bredco ang palangabuhian da puerti, ara na ang mga magagmay ng mga negosyante man, palangabuhian gid ang sentro kay, ang mga porter, ang mga tanan na lang damo da kwarta kon nagagiho ang puerto Damo ang mabuhi, dira kag
mga hand-to-mouth combat nga mga buligan, nagabiyahe tricycle, tricycad, manughakwat, tanan na lang, paras puerto, pero tigdamo ang income na da. No? So, ang ekonomiya, actually, why sila gasalig sa gobyerno, sa ilan niya puwersa, kag paggimakas na sa puerto. Action Hotline. Di bangod sa sining istrikto nga dapat makuan anay, makontrol anay ang travel, nga hindi anay magsaylo-saylo ang mga tawo nga inang paghulag, bala nga pwede nga makalaton sa ibang mga lugar, tiyan mo niyo, pag insindi kong wisa mo ay nagidiyabiyahe. Ambot ang iban sila, may mga unit pag inmanayhan subong nga nag-trip, agod mag-accommodate sa mga apor. Online sa hotline. Online sa hotline. We have Sir Frank Carbon, operator sang Wisam Express. I-check naton sa iya kung ang iban dira nag-operate sa gihapon. Sir Frank, how are you? Good morning. Art and good, yeah. Thank you. May mga kasi mo man. Yeah. Ang imuya unit, Sir, tanan gid subong way nagidyabiyahe. Sa sugod kahapon na puntat na kami biyahe. Oo. Ang other fast craft, ang Ocean Jet, no, ay man, pero may ara pa yan nag-cater sa mga apor. Ang aton nga roro, mga biyahe, red ko to Dumangat. Hindi sila niya kay cargo, more of cargo, 70% nila ng yung carry cargo, or essential na mga goods na which need to move between the two islands. Okay. So, tanan, Sir, nga fast craft o ay na ya? Why na? Kahapon, no? Unta ang no. Okay. So, at least, mapurtigali kasubok kagaluyan na subong sa terminal nyo da eh? Luya again. Luya. Oo. So, may minus-minus ang pangitanhan. Mayara pa man sila, ang loro pa man, no? Pero dako ubuhin. Okay. No? Sang ilang pangitanhan. Aha. Pero subong, Sir, anong latest nga instruction sa inyo? Most probably until 15 man lang ini nga mga regulation or maybe magalawig pa ini until the end of January? Ang mensahe o pangabay sang duwa ka mayor sang Bacolod City kag ang dedicated dito highly populated sila sang agency gayo nga minimize ang movement ng tao between the two cities anong po directly between the two islands of Negros and Panay. Tinaaman, nila dapat maunahan sa inyo, ma-prevent na inyong Omicron. Hindi dapat mag-una sa aton. Okay. No? Na magsinod din sa magdakta niya, lantawan nyo ang Manila, Metro Manila. Hindi na makunggan. Hindi mo na gani makontact rate. Paano mo contact rate sa ka-30 mil sa kadlaw? Kasi nga, no, another 30,000. So, Sus. hindi tagbuan makasaka sa Timobala. Ito parang isang flow. Ibuson ang mo bilaw na pamilya. No? So, niya, doon tayo iningat sa sakripisyo. Oo, sa inyo, sa mga trabahan inyo, pag ang nagkakumabuhi ng tapir. Kaya basi, kung sinigang ka ni Subong, basi after the 15 lang ang ato na sakripisyo, by the 16, basi mapalay kita sa alas 7. So, we just went good. Feeling niya that too small a price to pay. Short term ng mga sakripisyo, for a long-term gain nato, hopefully in the rest of January and February, makakambuhin ng back to normal, no? So, reasonable ang tungayo sa naton manduwa ka mayors. This is very true. Actually, also dito sa Metro Manila. So, I think we cannot then, kaya namon, let's stop. Let's not be an agent of transaction. In fact, ang mga tao nagpo-operar man. The other day, nag-attend kami. From Chiron, sa naman puno, isa ang puno, isot mismo mga tao, we also avoid unassigned travel or movement between the two cities. So, kooperahan kami ang pangayo sa ating dua pamilya para Okay. sa ating kayuhan kami.
Sa part sang mga sanay sa mga negosyante sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry and PCCI, nakadiscuss ka mo lately sang epekto o kag mga concern na angot sinisan? ang stand niya subong na utap para nagbuot na ang stand sa PCCI, the Chamber of Commerce and Industry, Management Association of the Philippines, sa mga katapos sa aksyon sa mga employees, na i-avoid it or i-prevent it ang total lockdown. Hindi na sa maka-avoid. Pag nag-lockdown pa ta, at least only for maybe 2 weeks or 1 month, there's tremendous na dugang ng job losses. We cannot afford it. And it's very hard to do that na note. So it may take another year or 2 para mag-recover economically or mag-deal profitable. So we avoid the business na mag-lockdown. So, the only way na ma-avoid the business, kung magpapakuna kita kanan, kung mag-practice din, maximum, di minimum ha, health protocols, maximum, in short, ay magtanamang pang-page ba, balik pa, hindi lang 1 meter distancing, we practice 2 meters. Sa wala din anay, sa mga gatherings, dunia, dasal, no? Ang mga meeting na talang po, so avoid kinay. So mag-meeting, inyo lang anay ng mga sa-opisina. Hindi anay bilog na susaktan. So parang hindi mag-daftang omicron dahil budlay. Pinipilinsya sa Manila, hindi maintindihan. Oo. So, amo ng amon stand, oo. But, there's you move now na no stricto no ang no vaccination, no kinatapuyan. That will still also be met because we need also customer. No customer, no business, no job. So, kaya mo, hindi pwede ang no vaccination. But instead, i-comply na ako, i-contractual na, i-pagsin lang sa sunod, kaya 30% o 50% para sagwa, no, amo na yan. Iinit lang ang kadamuon ng amon mga customer. Sa tingoon ginamon 100% ng amon empleyado basta employed sa vaccinated sa gitna maposter pa. So, yes, sir. So anyway, wala to lamon niya. Kabay pa by Saturday, kabay pa tani may mga pagkambyo na kag mag-us-us ning number of cases so that makabalik makaresuman ang inyo sining pagbiyahe sa Frank. Mark, so kami confident kami basta operahan ng isang tao, inimit silang yung movement, na kung hindi mong kinanglang magwapas, siya kong nanganay, no? O kung pwede man lang mamalong telepono, makasubing po, order lang sa mga online. Inimit gilanay, no? Para nga hindi magtaas sa sintasan, mapalit kita sa alert level 2. Oo. Sige. On that note, salamat kid sir. Good morning sa imo. Maayong nga galawat. Thank you also. Action Hotline. Kamusta ka mo da? Mga pangita sa palangabuyan sa bread ko. Nga tinguha man nga maka-income. Apektado giniya for sure. Kay Trila Ongge, John Pio Layos, Cecilia Bautista kag Bukads, Ita Labap, pabalatigin baliskan niya kabudlay basahon, no? Giselian Villafuerte Nolia, Nelita Nava, kag si Father Jude Mirasola. Good morning dira Father Jude. Silingga, God bless, kag greet lang sa tanan ng mga volunteers kag supporters sang pag-asa sa Bilog nga Negros. Abi niyo mo ning program subong ni Father Jude Mirasol upod sa pila ka mapari da. Nga nagahatag bala ang pag-asa program may mga pagpangatag sa mga spaghetti sa mga tawo. Ang iban nga nagaamot da mismo biktima man sa bagyo. Pero nagaamot pa, nagakontribute pa para nga makabulig si Ilaysig Kapariyo. Mo ni ang mga bulawanon kag ang dalayawon nga maginahimo sang komunidad. Pagbalik ta karon, check ta. Kumusta ang status ang mga electric cooperatives? Anong restoration 100% kina-expect sini? Sanay ko may mga nabilin pa nga way mapasiga? Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basi para nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kayo ginagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat nato nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay inanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tungtong Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa
Kan elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay ginagaman apat ko man saka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsiwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod, ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tungtong Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos-lalong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radyo! Aksyon Radyo! Aksyon Hotline!
Why nagkikita tiyempo pero kay Aldrin Casabuena Marivic Villarante. Good morning ko na. Gamonitor siya si Irene May Pamulaya Hirugalin, Roy Recuelo kag Richel Bonilla. Marivic Villarante, nabasa na naton. Si Madam Elizabeth Catalbas. Madam, kumusta ka na? May lang pagmonitor. Ariel Palma kag Jake Halbuena. Utay Benedicto ho. Sa kapitan kay Kapitan Marlon Bibing Canilio upod ang iya sekretaryo Noni Alson sa barangay San Jose, Sipalay City. Kumusta ang San Jose iya? Action Hotline. Kyle Sobrevilla, Erlinda May Sulako, araman si Crystal Manzan, kag Bathala Rial, Ramram Pagunsan. Good morning, Stephanie Suto, araman si Gregorio Ramon Magrasya siling Action Art. Kung magsaylo ka sa jeep na hindi gutok, amo man agyapon ang matabo ka hindi man maglarga, kay punoon Manila ang jeep, dapat may masampulan nga madako para madudla ang driver. More power. And God bless. Keep safe. Tilang tawon tani kinagambal diri si Committee Chair Dindo Ramos plus sa Transportation sa Bacolod nga ti ma-operate no ang bitaw parte siya ni. Tilang tawon ta kung may masampulan gid man galing ang bitaw ho do ay pasang formal kang gibutang da kung sino mabulos sa outgoing o kung naging kakas na kaging transfer sa Iloilo gali sirkulanag to. Action Hotline. O sino mabulos da kang ginasuggest nga tani ang magapungko bilang tagpamuno sa bitaw regular employee, no? Kabay pa. Wow, di ni siya yung ang vaccine sila Carlota man sumuho particular mo damo pilaw. Salamat gid sa nagpadala di sang litrato. Uy, nano da la Carlota. Grabing pilay sinyo da sang mapabakuna ho. Abi i-check nyo na kay social distancing gid. Mapabakuna ka mo tapos kung mag-amo ni karon ginutok da budlay na base kung magresulta pa na sa linat nanay nga problema. No, kabay pa maaktuhan ni gilayon sa mga otoridad dira. Action Hotline. Beth Tumangan kag Mayeni Dipio, Vivian Valles La Chica, Pearl Kasaig kag Arlo Ferli Parilla. Mikey Javier Gamonitor man. Salamat sa inyo nga pagtutok karon nga si Raisa Ispartiro Sapang. Raisa, salamat gid sa Pangila gali sa Pangila plido ya. Denia Kagandahan Opjer kag Roy Durimdes. Morning, thank you for listening. Action Hotline. Kay tagaling tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad, Dr. Alfred Pure Mangosteen Capsule. Amo lang ning ginabilin ko sa inyo kay amo niya ang sigurado makabulig sa inyo resistensya kag ginabatyag sa lawas, no? Kabalo ka, hindi ang paminsaron ta permiti, why man ko ginabatyag, hindi na ko maggamit sa Dr. Alfred Pure Mangosteen Capsule kung protection na ginapaminsar nyo. Amo niya ang pinaka-the best because mabuligan kagid nga mapaayo ang imo sini immune system kag resistensya. So hindi na yang kung saan o ka lang magbatyag, dira ka maggamit sini. Bisan nga wala ka sang ginabatyag, kung sigurado ka, kung gusto mo protection sa lawas mo, amo ning gina-recommend. Ang nami pagit sini nga produkto kay may approval saya sa Pungsod Amerika nga FDA. Buta malon safe gamiton kag di kalidad nga produkto. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organization, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ka mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching. Ayos salamat gid. May naghingagaw pa si Alman Gonzales Posesyon, monitor sa Barangay Mansilingan. Kuno, thank you gid si Rico Salazar, may hingagaw man no. Siling nga, great lang
Pabul Katabla Talisay, Purok Punaw, Pasil, Sigay, o sige, salamat kina, kag araman si Jose Syoko, may nga Amado Ladua, kag Lloyd Abantillan, ando, morning man, sinang Imogin, nung Rimbert Noblisada, kag sa Saga Sabago, kag Malingyo Carissa, Syoko, dira, no, kag Captain Ernie Abindan, the former barangay captain, Monitor Gid Permi. Action Hotline. Aksyon at tayhupon saying thank you for joining the show. Magka-aksyon din ka man gabain sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio. Number